Mga nanari-sari nga putahe nga may sahog sang saging bida sa Lambanana Cooking Contest sa Banwa sang Lambunaw, Iloilo. Inyag gitutukan ni Zen Kilantang. Mga pinasahi nga dishes ang ginpasundayag sa Lambanana Cooking Contest sa Banwa sa Lambunaw, Iloilo. Halin sa appetizer, main course kag dessert, tanan ang may sahog nga saging. Nahibaluan nga ang Banwa sang Lambunaw ang naga-export sang saging sa iban nga lugar. Bangod na talupangdan sang LGU nga wala na mahatagan balor ang produkto nga mga saging, naisipan nila nga maghimo sang banana-infused dishes pinaagi sa cooking contest. Di mismo sa Lambunaw, magambal ka nga saging, do wala bala-balor. Sabi ko, sige, let's come up with an idea para makahatag sa ito na value add kita sa banana. So, muna nga nag-ano kami sa cooking contest. Kag nakibot kami nga damo man gali ang naobra sang amon ng mga lokal nga mga manugluto sa banana. Magluwas sa pagbuhi sang banana industry, kabahin man ini sa Wow Lambunaw Nights sang Lambunaw LGU, agud amat-amat nga makabangon ng ekonomiya kag turismo sang Banwa. Mahina ang hulag sang amon nga economic diri sa Banwa sang Lambunaw. So isa na sa naging part ng amon recovery program para mabuligan, ang purpose is mabuligan ang aton nga mga MSMEs, ang aton nga mga farmers. Upod Karamal Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.